Sa Good Vibes, nakahibalo bala kamo nga ang nipa nga ginagamit atop sa mga resort sa Sipalay City, hinubaan kag bisan pa sa Guimaras nagahalin sa Kawayan. Ang iban sa ila si Santa katuig na nga nagapanibit sang nipa. May report si Romeo Subaldo. Si Mina Herrera, elementary pa lang, nagsugod na sa pagtuon sa pagsibit sa mga nipa. Subong 73 anyos na siya, nagapang sibit man siya sa gihapon sang nipa. Ang iya nga iloy pa nagtudlo sa iya kay iniman ang nagahatag sa iya sang extra income sadto. Lunes tugtog Domingo, nagapadayon ang pagpanibit nila. Kadamo abis ang orders nga ilang nga ginalagas. Reka mo ka na ni. Subong pila ka na? 63 na po. 63 amo mangyapon. Sagad-sagad ka na gid eh. Bisan piyungan mo guro ko ay gyapon ay. Bisan dulom kaya mo tayo sa biton, bisan dulom. Aw. Isa lamang siya sa mga pumuluyo sang barangay Kaliling sa Kawayan nga nagapangsibit sang nipa. Bisan Sabado, masako sila. Libo-libo abi ang orders nila. Kalabanan sa ila, mga kababayan-an. Samtang masako ang ilang mga mister sa pagtrabaho, sila naman nagapanibit para dugang nga income sa pamilya. May malapad nga kanipaan sa Kaliling, kaginasibit ini nila gamit ang banban. Ang mga resort sa Sipalay, hinubaan, pati na sa Guimaras, diri pa naga-order sang mga nipa. Kalabanan ang sa beach na bala sa nataasan si Palay. Oo. Dari na ka-order. Nang pila ka bilog gusto mo for example sa order, pila ka bilog? Kung gisa may 3,000, 5,000. 3,000, 3,000. Amo na ka na mo ginorder. Oo. Bali, kada weekly, gako lang sila 500, 500. Kinamatamat lang. Kinamatamat. Pero seasonal man na may chimpo man nga wala may order. Hindi, ano gid? Kada bulan may order gid. May tag 3,000 tub-tub 5,000 ang orders nila. Ginamat-amat lang inidason kuha sang customer samtang ginatapos pa nila. Magluwas diri sa igad sang dalan, ang iban sa ila na mismo nga balay nagapanibit. Dako ini kuno nga bulig sa ila. Ako siya nga bulig sa inyong income. Hoy, kay te, kuan man, baka bapian-pian. Oo, no? Kay kung gaubray mo ba nati, kayo ka panibit, hindi budlo. 900 pesos ang baligyanay diri sa kada isa ka gatos kanipa. Kalabanan sa mga residente diri nagapanibit kay hindi na sila kinahanglan pa magpalayo para may extra income.